Ang pagpanghakroy sang kalibutan, hindi dapat pagpabungul-bungulan. Ang pag-antos sang kagulangan, kabukiran, kag kadagatan, hindi dapat pagpapulag-pulagan. Ini na ang tion, agud aton tingog na pamatian, ang Tingog sang Tinuga. Programa nga magatalakay tuhoy sa importansya sang pagsaulog sang season of creation ukon panahon sa mga tinuga. Programa nga magahatag sang giya sa pagsabat sa mga isyu tuhoy sa palibot kag dunang manggad. Tingog sang Tinuga. Sa panahon nga nagalala ang krisis sa palibutan, tiyon na agud tungkol ang Tingog sang Tinuga. Tingog sang Tinuga. Oras 88.1, Spirit FM Rojas Philippine Standard Time, alas 7:02 sa gabi. Maayong gabi Banwa, syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Mayong gabi Pilipinas.
Mayong gabi sa aton mga kalagad kag ka-best friend nga nagatutok na diri sa aton nga palatuntunan. Subong nga gabi sang Miyerkules, pet sa 3 na kita sa bulan sang Setyembre tuig 2025. Sa gihapon nagapamati kamo diri sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sa Archdiocese of Capiz. Kag sa pangalan sa aton station broadcast team nga ginapangunahan sa aton halangdon nga Arsobispo, the Most Reverend Victor Bendico Didi. Sa aton station manager, Reverend Father Mark Renflor, Technical Director Alagad Mingming Wego. Kaupod sa aton mga technical staff, Alagad Ana Marie Ledesma kag Alagad Jonas Pastrana. Mangin kaupod nyo sa pag-alagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tao. Ini naman sa Alagad Real Dela Rosa. Ang nagabalik, ako si Attorney Abeb Arboleda Dipon. Kag sa gihapon, kami ang Tingog sang Tinuga! Mayong gabi, malamig nga gabi sa aton mga isig katinuga, sa aton nga mga avid listeners ang aton Tingog sang Tinuga. Mayong gabi, Alagad Real. Mayong gabi, Attorney, kag welcome back no dari sa aton nga programa. And nalipagi kita no nga makapadayon diri sa aton nga palatuntunan agud to mas madamo pagid sa makalagad kag ka-best friend naton no ang aton matagan sa nagakaigong impormasyon labi na sa pag-amlig kag pagtatap sa aton nga nagaisahanon nga puloy-an ang Iloy nga kalibutan. Yes, sila binagid subong Alagad Real nag-umpisa na ang bulan sang Setyembre. Hindi akitungod nga ma-start naman ang aton nga preparation for holidays or Christmas. September 1 nagwa na si Jose Marichan, no? But because nag-start naman ang pagsaulog naton sang season of creation. Tama gid, Attorney, no? Kag nagsugod na kita makalagad no ang imbukada gid nga adlaw sang Setyembre amo man ang pagbukas no sa aton selebrasyon sang season of creation hindi lang diri sa Archdiocese of Capiz kundi sa bugos man nga kalibutan. Kag amo gani na no nga excited kita sa pagpadayon sa naton nga programa kay kadamo kita no sang luyag ipahibalo sa mga kalagad naton no pamukaw-pukaw suno kay Archbishop Vic na. Kay nagligan ni pamukaw-pukaw na kita dapat subong kuan na no aksyon hupaghulag naton agud tumabuligan ang aton nga palibot. Sige, so mayong gab-igid sa mga best friend naton labi na sa Stantay Uno ka mga parokya kag mission stations dira sa Archdiocese of Capiz o diri sa Archdiocese of Capiz no kag sa ato makalaga dira sa may Tudor Arsenas Trade Center sa may Burgos talipapa sa tanan nga merkado publiko kag mga talipapa diri sa siyudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Paabot naman naton nga pagpanamyaw no sa mga best friend naton sa mga kaiping nga kaprobinsyahanan. Yes. Sa probinsya sang Iloilo, probinsya sang Aklan, probinsya sang Antique, probinsya sang Guimaras, Romblon, Masbate. Sa ato mga best friend sa Romblon. No, mayong gab-igid sa tanan-tanan. Special mention sa Isla sang Sibuyan. Kung sa diin may mga followers kita Alagad Real. Salamat gid sa inyo mga best friend. Kay padayon gid sila no nagasuporta sa mga advokasya sang Archdiocese of Capiz kag sa 88.1 Spirit FM Rojas. Okay, kaupod naton Alagad Real si Father Mlex ang bayo gid ang iyan nakita sa aton. Good evening Alagad Real and Attorney Abeb kanami isang dress ni Attorney. Bagay gid ang color niyo nga duha, very earth color. Di ba may connect? Di ba wala ko na notice. Naga-blend no. Yes, thank you Father Mlex. May gabi Father Mlex no. Kag salamat sa parinman nga suporta no, sa aton nga programa diri sa Spirit FM Rojas. Nagaupod man sa aton si Alex Bakay Bares. Maayong gabi Alex, salamat sa pag-upod as always. Thank you so much gid mga kalagad kag ka best friend. Okay, sa gudto nga sugura naton ang aton nga programa diri sa aton nga pagpangalagad subong nga gabi. Of course aton ini pag unahan no sa isa ka pagpangamuyo agud magiyahan kita mga kalagad no, diri sa aton nga palatuntunan sa Tingog sang Tinuga. Kani sa mga kalagad ka best friend naton ipamtang naton kaugalingon sa presensya sang mahal nga Dios. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, sang Espiritu Santo. Amen. Hinigugma nga Amay, tan-awang amon na pilasan nga duta,
kag ang mga nagapuyo diri. Tan-awa ilabi na gid ang amon mga pamilya, ang mga nagaantos na sa mga resulta sa krisis sa ekolohiya kag sosyal, ang mga nagakabalaka sa kung ano ang matabo sa ulihi kag tuhoy sa palabuton sang ilang mga kabataan. Ang mga gintunga sa mga isyu nga nagaagi sa aton mga katilingban, kung sa ilang iban nagapasakit kung ano ang nagakatabo sa aton kalibutan, samtang iban wala sing labot. Liku pa sila sa imo pagigugma. Kinahanglan nga tubangon itanan nga mga problema nga tuman kadako para sa amon, nga natuga bangod sa pagkadi alalangay sang tawo. Buligi kami nga indi madaog sang kadulom, ihatag nga kami permi makatilaw sang katahom sang imo pagtuga. Ihatag sa amon nga makita ang nagalambo nga liso, ang binhi nga nagatubo, kag ang tanan nga mahipos nga nagatubo kag mga tanda sang imo ginharian. Tuguti kami nga mabatian ang imo tingog nga nagahambal sa amon. Kabay nga indi gid namon pagtugutan nga mapatay ang pagdabdab sang paglaom sa sulod kag sa palibot namon. Amen. Amen. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Sa liwat, mayong gabigid sa makalagad kag ka-best friend naton. Labi na sa kutob malabutan sa aton nga pagwaragwag, no? Subong nga gab-isang Miyerkules. Kung na-notice mo kag ginakaalagad drill, no? Mga 15 minutes sa time naton before sang 7 o'clock, ari na ko nagapungko. Kaya mo ko na-miss ang pungkuan nga ini. Ay pila ka, duwa ka episodes sang tingog sang tinuga nga absent kita. Ang first kay tungod gin-feature to naton ang palagwaon sang aton mga kabataan diri sa St. Pius Seminary. Oo. Kag ang ikaduwati ako nagpanglugayawan. Oo. Kamusta, attorney, no? Ang tawag sini ang imo mga nakitaan man. Okay, sa aton pagpanglugayawan, amo na na-refresh naman kita o ready naman kita to face any adventure or any adversities or challenges in life. So, amo ginako no, work-life balance. Tama. If you work hard, you play hard. Wow. Diba? Daw sa mga nagampang sa sa NBA, sa PBA, work hard, play hard. Diba? Tapos may balance pa. No? Yes. Balance lang, no? Nga lifestyle or pagpangabuhi. Kag sa subong, hindi ko gidluyag mag-absent ka alagad real because special ang subong nga bulan. Kag ihambal naton kag gina umpisa September 1 to October 4 ginaselebrar na sang aton nga simbahan ang season of creation. Wow. Oo, kag amo na nga excited gid kita no sa makalagad naton. True. Last time gin patpat naton diri no ano ang season of creation, ano ning pundasyon sang sini nga selebrasyon no. Sa diing ginsay-say tang nangin inspirasyon sini ang encyclical letter ni Pope Francis no ang Laudato Si. Kagin ang September 1 gindeklara naman ini siya nga World Prayer Day for Care of Creation. Kag kun makita mo man kaalagad real, nagatapos ini every October 4. Every year kay ang October 4 ginadeclare man nga Feast of Saint Francis of Assisi. Na siya ang aton nga Saint of Father of Environment or Ecology. Nga masiling tati nangin gid no, nangin matutom sa pagproteher sa pag-amlig sa aton nga palibot labi na sa mga isig katinuga. Kag diri sa aton sa Pilipinas no, gin-extend pa ini actually no sa una nga Domingo, no tama. Bangod sa paghatag nato padungogman sa mga indigenous peoples no, para at least kay naibaluan naton nga sila ang isa sa mga tawag sini maukod gid nga manugtatap sa aton nga palibot. Yes, they are the stewards of God's creation. Oo, so that is why nga gin-extend ang aton celebration diri sa Pilipinas no, nga matagan sila sang isak adlaw nga dayawon, pasidunggan, kilalahon kag pangamuyuan no, nga mapadayon ang ilang misyon sa pagtatap sa aton nga palibot. Okay, so bantayan nyo ina makalagad no. Okay, sa aton pagsugod no, kinanglan naton i-greet na ang aton nga mga avid followers nga nagaupod subong sa aton sa gabi. Of course, si Doc Harold Ortiz Buenvenida.
Okay, maayong gabi kaalagad real an attorney. Blooming gid ka mo. Of course. Amo gid ako nukon halin ikaw sa panglugayawan. O diba? Nanga ba ko refresh ikaw, Doki. I'm sure ikaw man, refresh man ikaw. Good evening, Doc Harold, no? Kag na-miss ka na mo diri sa programa, kabay pa makabalik ikaw diri, Doc. Yes, dapat lang. Hello sa kay Sir Florence, kag kay Sir Miguel, kapamatigid sila dira sa Isla sang Sibuyan. Wow, Greetings thank you so from much. Father Mlex. Mayong gabi gid dara sa inyo mga kalagad. Kay Sir Jomar Rovena, hello. Kalagad Billing Attorney Abeb. Salamat gid sa pag-upo diri sa aton nga palatuntunan. Kag ginag-greet ko man dira ang akon mga kapamilya, kapatid. Okay? Ano pa? Kapuso, dira sa Banwasang President Rojas, Arboleda Daryagan family. Okay? Hello lang da kay Nanay Mildred. Ay siguro nag-start na siya sang iyang rosary. Ara si Tita Tabe, si Tita Kim, si Jael kag Ate Yumi. Okay, hello dira sa inyo. Ara na speaking of Mildred, Mildred Arboleda is watching. Wow, so mga 9 pa siya guro mas start. Ning tapusaan na yung akong programa. Pamati ikaw, karon ka lang start rosary mga 9. Okay. Mayong gabi lang dira no sa inyo tanan-tanan. So lagi best friend naton. Okay, so like and share lang no sa aton nga Facebook live streaming, and of course follow kag invite sa aton nga Facebook page ang 88.1 Spirit FM Rojas. Oras naton sa 88.1 Spirit FM Rojas Philippine Standard Time na 7:10 sa gabi. Kag sa pagsugod diri sa aton nga palatuntunan no, amo to gani ang balta mga kalagad sa pagpadayon no sa aton nga programa ti diri ta nakayon ta ang natuhoy sa Season of Creation. Kag kada selebrasyon naton ang aton pinalangga ang Arsobispo no nagapapanaogid sang isa ka sulat pastoral sa diin ti kaundan diri ang mga pangamuyo, ang panugyan o kun pangabay, kag of course no ang pagpanawagan sa aton nga mauturan alin sa gobyerno, sa mga organisasyon, sa mga pumuluyo kag sa mga tumuluo. Labi na sa paghimo naton sang konkreto nga mga tikang agud masabat ang mga isyu nga nagasugata sa aton no isyu sa palibot o kun sa aton dunang manggad, isyu sa aton nga pagpangabuhi no bilang mga isig katinuga. Kag sang nagligad nga Domingo no ginpagawa ini ang sulat pastoral o kun Sabado no, actually Sabado sa August 29, 2025 no kag ginbasa ini sa mga anticipated mass sang Sabado kag sa mga misa sang Domingo nga nabatian man sa ato makalagad kag ka best friend. And subong nga gabi no patpaton naton ini makalagad ang sulat pastoral kay man ti katahom katama no sang pagbalay sang aton pinalangga ang Arsobispo sa sining sulat pastoral. Kag of course isama ini sa nangin produkto sang Circle of Discernment no? Yes, bongga gid siya. I love the name, Circle of Discernment. Okay. Tidarinigin pamalandungan kag ipangamuyuan no. Kag nangin ano kita no it was an honor on my part to be part of the Circle of Discernment. Di ba? So bongga kamusta ang attorney ang pamatsagan no makaupo diri anong ginobra ninyo? Kung nabasa mo ang pastoral letter, as in happy gid ko kalagad real. Okay? Kay ang nakita ko gid bala ang number one, kung i-describe mo siya, maisog. Maisog nga pagpanawagan. Wala, kumbaga, pagpanawagan nga wala nagaalang-alang, nagaplastar sang kamatuuran, kag wala kakulba nga ginapakita kung ano ang sitwasyon nga ginaatubang sang probinsya sang Capiz kag syudad sang Rojas. That is correct, attorney no. Muna gani ang balta no nabatian gid sa ato mga kalagad kag pamalandungan nila no. Iniparatanan sa aton no para si kaayo ta wala sang iba no nga tinutuyo ini nga sulat pastoral kundi iplastar ang tanan no. Ang mga gikuha dapat ibalik. Ang mga nadula dapat ibalik no. Kag of course dapat magpangisog kita, magpanindugan kay hindi dapat naton paghulaton nga maabot ang tiyempo nga ulihin ang tanan. Yes. Kag excited na gid ako basahon diri sa kahanginan no. Although
ang aton iban nga mga kauturan nabatian na ini sang umpisa pa sang Sabado, Domingo, kag sang September 1 nag-start ang aton nga paglibot sang aton pinalangga nga arsobispo sa mga assigned nga mga mission station kag mga parokya. Nag-umpisa kita sa Barangay San Ramon Sa Pilar. dira sa Banwa sang Pilar, no? Ay, may kapanuktok. Sige, sulod. Sulod. Alagad Ming? Ay, Alo, wala dali, siya tabo dali, sa gwa. dali. Dali Ay, lang. okay. May, Pasensya, ano, gid. sulod. Attorney, go, attorney. Okay, may delivery. Okay, dito lang, sir, sa gwa. Okay. May delivery kami sang amon nga panyapon. Abi namon kun ano na, wala sang may nagabantay sa gwa sang amon nga nga station. Okay, samtang nagaulat ako kay Alagad Real. Okay, greet ko anay ang aton nga mga suki sa kanginan. Ari na ang aton nga masugid nga follower si Ma'am Ellen Star. Maayong gabi sa imo. Kag sa kay mahal buhat. Salamat sa pagpadala sang heart. Okay, do kinulbaan man kita. Ang aton nga daan nga intro, no, isa ka maisog nga panawagan. Okay? Ano na kay grabe pagpunok. Wala untat nga panukno kami ko daw. Oo. Nga wala Nagdili. din mga tao sa gwading ka mo, maluhoy ka mo. Kasi sudlon kita, di ba kita kabali. Di man dapat ilak. Panawagan namon mga kopdanan diri sa 88.1 Spirit FM. Hindi nyo kami pagbayain ni Kalaga Drill. Kay do ginakordam kami di. Kay may gulpi lang pinanuktok sa door. Grabe. Manong da, thank you gid sa pagdulong sa sudan. Although ginakalipay man namon ang pag-abot sang among pagkaon, pero hindi pareha sa to nga entrance, no, nga grabe gid ang panuktok. Abi naton. Ay nako. Abi ko gani pa sunod sa malo ko mag-guest na lang sa tani. Oo. Abi ko gani ko sila. Kung notice ni mo, daw ang iya nga bayo, daw sing color na to. Oo. Pwede sa ka-join tani. No? Okay, sige. Ate, mayara kita sa advertisement. So, Laglawan. Abi ko may naga-joke-joke. Abi ko man gani. Nga, possible naga-joke-joke. Abi mo kung kilala mo yung attorney. Wala man tamay gina-expectar nga bisita maliwan kay Father Paking, pero si Father Paking alas 8 pa maabot, so do masyado pa katimprano. Pero pwede man lang siya maka-open, hindi pa sa to. Grabe ko to. Sky mo ha, grabe ka mo ha, daman niyo ha. Mahian niyo kami. Ay, sige. Ay, okay, sige. So, makalaga na doon. Pag-ilak, dira, strapingon gay kami di. Ay, sige. Okay, sige. So, pagpadayo na ito mga kailagat. Amo na yung mga Okay ka na. maisog. Okay, pag ginawa ito, dalom. Release anay ito mga stress, okay? Tapos ay tsura. papanik. Ay tsura yung manong may ano pa, may Gani, may helmet. helmet pa bala po, obi. May bag. Ay na. Nice dong. Thank you, Ginong. Goro siya man to, Goro. Na ano man ay. Do nagadako man aton mo to. Ano to man? Pag sumusunod, ay galisod. Ay, doon ako nabatian yun, no? Pero I'm sure doon batian to nila ang pagpanuktok ka ang todo. pagpanuktok nga todo nga Oo. naguntat kami. Ah. Okay, but we're fine. Thank you so much. We're good. Aram mo na Okay. actually aton nga guard sa gwa. Kanata sa piyak ng building. Ay nako. Sige, nice one, Ginong. Thank you, Gid, sa pagdulong sang sudan. Ay nako. Sige, sa mga kalagad naton dira, mayong gabi, Gid. Sa inyo tanan-tanan pa lang sa pagtutok, no, kag kumayara ka mo dira sang luyag Iklaro, ipamangkot, or even ipag-greet no nga naga-celebrar sang ilang nga kaadlawan, anniversary. Yes, join us tonight. Pwede nyo ma-comment dira sa aton comment section sa Facebook Live sa 88.1 Spirit FM Rojas. Okay, so sa pagbalik nato, attorney, no, ana aton nga tawag sini aton nga ginhambal kaina ang tuy sa sulat pastoral sa ato pinalangga nga arsobispo. Kag ininabalay tugas sang madalom nga pagpamalandong kag pagpangamuyo. Oo, so ginbasa man ini sa una nga misa naton, no, sa Season of Creation dito sa La Playa de Balisong sa San Ramon Pilar. Sa idalom sang parokya ni San Vicente. Oo, kag sa ilang nga beach forest. So open ang aton nga nga actually, celebration. katahom gid, Yes. attorney, no, nga makita dito ang beach forest kag ang
mga pumuluyo man nga nagtinguha nga mapaayo ang lugar. Yes. So salamat gid. Kag ginusto ko luyag ko ipanginbulahan ang aton Municipal Environment and Natural Resources Office sa Banwa sang Pilar. Bisan ginakulang sila sang ila nga pundo kinahanglan ko stress kay basi madugangan man ginahimo gid nila ang tanan para mapakita nga may luyag sila nga obrahon para sa ikaayos ng ila palibot. Tama. Pilar is one of our coastal municipalities here in the province of Capiz. Kag didto man makita ang pinakadako nga mga seagrass area sa ila nga area. Kag ang aton dira Tukadrift, very beautiful pero masyado naka-degraded nga kinahanglan i-restore siya kaalaga drill. Nalipay kita no nga nabatian naton nga tutukan sang aton nga Menro kag sa municipality of Pilar. Kaupod sang ilang nga mayor si Mayor Arnold Perez kag ang ila katapo sang ilang nga sanguni ang bayan no ang ilang nga council no nga makadihon sila sang isa ka ordinansa nga madeklarar nga marine protected area ang mga bisan portion lang da sang Tukadrift naton para sa ma-restore naton kag ma-conserve pa ang pwede naton ma-conserve. I personally kaalaga drill no nakita ko kung ano ang sitwasyon sang Tukadrift. Okay? Kaya syempre before ang isa ka area i-declare nga marine protected area, gina-assess anay ina. So damo nga assessment, survey na ang ginumpisahan naton since 2019, 2020. Okay? Kag nakita naton nga may nabilin pa man nga mga nga mga corals, may ang coral reefs although degraded na siya, pwede pa man masalbar. Okay? So dapat kinahanglan naton magdasig nga madihon ina para may masalbar pa kita. Okay? So panginbulahan kag padayunon nyo lang gid kag yes, padayon ang paghatag sang nagakaigo nga pundo para sa aton nga Menro para pagpadayon Manila ang ilang nga ridge to reef approach. Hilabi na gid ang pag-reforest sang aton nga kabukiran kag mga mangrove forest dira sa Banwa sang Pilar. Tama gid attorney. Speaking of Pilar no, ang nagalantaw sa aton subong si Sir Ronaldo Ansing Garcia. Mayong gabi halin sa katilingban sang parokya ni San Vicente Ferrer sa Kasanayan Pilar, Capiz. Mayong gabi sa inyo mayong dira, gabi no? ng current tupas. Salamat sa pag-upod. Sige kay Mamahal Buhat mayong gabi. Hambal ni Doc Harold. Shout out sa mga taga CECC. Yes, Capiz Ecology and Conservation Center dira sa Kapsu, Pontevedra, Capiz. Kay Bogart, kay Guada, kay Gudo, kag kay Baby. Mayong gabi sa inyo tanan-tanan, no? Anong manami da nga mga tanom, Sir Doc Harold? Kay Ma'am Annalyn Acosta. Oy, page nga Doc Harold, may gina-reserve kita dito nga pili. Kay ipagatanom ato ni Father Mark. Kay Father Mark ato gin-reserve ko para ipananom naton this coming September. I guess September. Sige. Kay Ma'am Annalyn Acosta, mayong gabi brother and sister. Greet ko lang suki baby girl, karinderya sa Tatsi. Kag hello sa Acosta family nagaupod sa aton subong nga gabi. Salamat gid no dira sa baby girl karinderya sa Chodor Arsanas Trade Center. Mayong gabi sa inyo tanan-tanan. Family Acosta para may pamati. Okay, kay nato ginamba attorney no ang pagpanikasog sang gobyerno lokal sang Pilar no. Actually very active gid ang local government unit no sa pagpamuno ni Mayor Arnold Perez kag sang konseho no sang Guniang Bayan no kay Vice Mayor sa mga SB members hasta sa mga kapitanes no. Grabe ka tamay lang suporta. Yes, pero pangabay ko lang gid kaalaga drill no tani mabatian ni nila ang aton pagpanawagan. Madugang-dugangan ang pundo for the year 2026. Kay by October, maano naman sila ma-budget hearing, kabay pa nga madugangan man ang pundo. Kay kun amo pa lang ganina inyong pundo, damo na ang efforts ng inyong Menro, kag damo pa ang dapat obrahon, pero please, additional fund for Menro, Pilar. Kabay pa no. Kag shout out kay Sir Val. Ato siya dito nagligad man no? Nag-attender man sa Season of Creation Celebration. Salamat sa inyo. Padayon si Sir Val Valentin no, Piapi ang aton focal point person dira sa Menro Pilar.
Sige. Hambal ni Stefano Babila Alcones. Shout out na lang po, idol ko, real crush ko na engineering. Hi crush ko, Reshalyn, the pretty. Wow. Pretty. Diba? So nagpa-shout out pa sila sa ilang mga crush. Kung hindi nila ma-meet lang personally, pwede nila ipaagi diri sa 88.1 Spirit FM. Pwede naman ma-shout out na yung mga kalaga. Sige. Sa pagpadayon naton, no, siguran attorney ang pagbasa sang sulat pastoral sa atong pinalangga nga Arsobispo, no, para sa Season of Creation 2025. Okay, i-paragraph by paragraph ta Sige, kalagad real. attorney. And then we will discuss per paragraph siguro. Okay, sige. Hasta maabutan kita ni Father Paking. Okay, sige. Okay. Father Paking, kung nabatian mo kami, magasugod na kami. Okay? Though maalala mo kaya niya pagbasa or daw subong na? Oo. Okay, I will try. With conviction. Okay, so mga kaabyanan, mga isig katinuga, amo ini ang sulat pastoral sang aton Arsobispo sang Capiz para sa Season of Creation 2025. Pinalangga ko nga mga utod kay Kristo kag mga kasimanwa. Sang nagligad nga tuig, ginpagwa ko ang akon hauna nga sulat pastoral para sa Season of Creation 2024. Kag nagapasalamat gid ako sa inyo, mainit nga pagbaton kag konkreto nga mga panikasog sa pagtuman sang mga panawagan sini. Paagi sa inyo aktibo nga partisipasyon sang nagligad nga tuig, natukiban liwat sang aton mga kauturan ang katahom sang mga tinugas sang Dios kag ang pag-atipan sang aton common home. Makita na ang mga tanda sang paglaom. Nahibaluan naton nga naguntat na ang pila ka illegal nga operasyon sa pagmina diri sa Capiz bangod sa maisog nga panindugan sang aton mga pumuluyo. Diri nakita naton nga kun ang mga komunidad magbugtaw kag maghulag, posible gid ang pagbag-o. May paglaom pa. Wow. Kita mo sa umpisa pa lang kalagad drill ang akon nga tagipusoon sang kalipay. Kay tungod positive, 'di ba? Kumbaga na-inspire kita nga sang nagligad nga tuig. Nangin inspirasyon sa aton nga mga kauturan, 'di ba? Ang nauna nga sulat pastoral sang aton pinalangga nga Arsobispo. Kung na-notice nimo, permi lang ko na-notice. Kung madumduman mo sa mga nagliligad nga bulan, madamo sang environmental issues ang ginatukoy. No, hindi lang diri sa 88.1 Spirit FM sa tigong sang tinuga, pero sa iban man nga mga sa iban nga even the quad media, from social media to newspaper to radio, 'di ba? Na istoryahan, no? Hilabi na gid ang issue sang quarry, 'di ba? Diri nagapakita man gid nga kung magtingob ang tagsa-tagsa, mapauntat naton ang isa ka illegal nga operasyon. Tama, editor. Pero kung maghipos ang tanan, daw normal lang ang isa ka illegal nga buluhaton. That's why, please, hindi naton pag-normalize ang mga illegal. Diba? Kay kung kaisa, ang mga ulihing tubo, ina naman ang ilang nga pagpati. Nga normal na lang ina. Diba? So wala lang kita obrahon, kay tungod accepted na sang sosyudad. Kag amuto ang ambal ni Archbishop Vic, no, sa sulat pastoral mga kalagad nga kung nahimo naton sang nagligad nga tuig, no, nga maamat-amat insakto, no, mangin maayo ang patakaran, no, kag magsunod ang mga pumuluyo, no, sa iya mga panugyan didto but silingon ti may dako pagyapon nga paglaom nga magaabot. Sa nagligad nga tuig, ginunahan naton ang selebrasyon, no, diri sa Aguho sa Banwasang Panay, no, sa Barangay Aguho sa Panay, kung sa diin ti kilalaman ini, no, nga coastal community. Kag nakita naton ang mga pagbag-o, no, after siniti si Father Frank nagakadto man didto, no, abot siningon ti padayon ang pagpanikasog sa mga pumuluyo sa mga komunidad, no, nga mapabilin nga maayong kaimtangan sang komunidad. Kag isa didto sa gitutukan sang nagligad nga pastoral letter amo ang mga basura man, no, basura, illegal fishing, halin sa kabukiran pakadto sa mga kadagatan. So that is why nga
amo ning gusto sa aton nga pinaka-arsobispo, gusto man naton or luyag man naton nga maangkon nga ini nga paglaom hindi kun tani madula o mapatay, no? But siningon tag sa katuig, tag sa kaadlaw, tag sa kabinulan dapat buhion naton pinaagi sa aton nga pagpanikasog. Again, posible ang pagbag-o. 'Di ba? May paglaom pa. Okay, sa pagpadayon ko Kaalaga Sige, Drill. attorney. Apang malayo pa ang aton pagalakton. Ang mga pilas sang duta nagadinugo sa gihapon, kag padayon ang paghilibion sang mga imol. Ang tema sini nga tuig sang Season of Creation, paghidait upod sa mga tinuga or peace with creation. Nagaagda sa aton sa pagpamalandong nga ang matuod nga paghidait hindi lamang makita sa kalinong sang palibot kundi sa mahirop nga kaangtanan sang tawo sa iban nga mga tinuga. Sa pagpali sang samad sa mga pagbinahin-bahin sa tunga sang katawhan kag sang iya palibot kag panumbalik sang pagbalanse sang aton ecosystem. Gani ginapamangkot kita karon. Ano nga estelo sang aton pagkabuhi, mga pagsulundan, kag mga prioridad ang kinahanglan nga magbag-o. Mapasa pa bala naton sa masunod nga henerasyon ang isa ka planeta nga hindi puno sang pilas kundi isa ka mabinungahon nga harden sang kabuhi? Diba? Katahom Kaalaga Drill. Again, it's another invitation for us. Diba? These talks, kung i-summarize ko, Kaalaga Drill, ini nga paragraph, naga-talk about disconnection of human to kapwa niya human and to God's creation. So, kumbaga, nakita naton nga we are disconnected. Of course, in this digital world, in this digital era, nga kumbaga, doon ang kalibutan naton ara na sa ginatawag nga teknolohiya. Teknolohiya. Kaalaga Drill, although inaganyan na stress nato, no, ang mga cellphone gin-create for us to be connected with those who are not with us. Ang mga sagwa sa pungsod o malayo o nagabiyahe, nga i-connect kita dito sa ila. Pero ang natabo Kaalaga Drill, masyado ako connected sa akong nga cellphone sa iban nga hindi ko upod. Pero pareha sa imo subo nga upod ko, hindi na ako konektado sa imo, layo na ako kay masyado ako diri ka focus. 'Di ba? I am so disconnected with nature nga wala na ako nagagwa Kaalaga Drill, kay diri naga-enjoy na kuya being entertained by this device alone. 'Di ba? Kay tungod, wala na ako connection sa imo Kaalaga Drill, wala naman ako nagagwa, 'di ba? Kay tungod wala ako connection, wala ko hindi ta kakilala o hindi kita close. Ang usual nga ginahimo sang tawo, kay wala ko labot sa imo, bahala ka sa kabuhi mo. Ang pagbahin-bahin sang tagsa-tagsa. Magsi kita ya, bala ka na daya. Ako ya, mga buhi man ko di sang akon nga ako lang. Salbaron ko akon ko galingon. And because we are so disconnected, we tend to compete with each other. Okay, padamo-damo ta kwarta Kaalaga Drill. Padamo-damo kita sa yung padako-dako kita balay. Padami-nami kita sa lakyan o padamo-damo kita kung ang mga diskaya may 28, 'di ba? 'Di ba? So, padamo-damo. Para at least ding madamo nga gabilib sa akon, kamayad-mayad ko, damo ko kwarta. Nga nalipatan na naton ang aton purpose sa pagpangabuhi diri sa dutang luwaan. Diri sa kalibutan. So, diri ginatawag kita. Okay? Tama na ang pagbahin-bahin. 'Di ba? It's about time that we reconnect with each other. We reconnect with nature so that we will be reminded of our role as stewards of God's creation. Oo. Kaysa mga kapunto diri attorney no nga may kanya-kanya na kita nga kabuhi no, kalabanan sa aton, busy sa aton kaugalingon nga mga pagpanikasog o pagpaninguwa nga nalipatan naton nga sa tunga sinitanan no nagapabilin gihapon nga may dako nga importansya ang pag-ugyon o kun paghugpong.
Kay kung magkanya-kanya kita, ti wala kikita sang may masalbar nga mas dako, no? Aton lang gid nga bahin ang aton masalbar. Kundi kung magululupod kita no magtingob ilabi na sa pag amlig sa aton nga palibot, sa aton dunang manggad, sigurado nga hindi lang kita makabenepisyo kundi ang mas labi pa, no, ang aton nga ako ng mga masunod nga henerasyon, aton mga kaapuhan, mga kabataan sa ulihi, no, nga makabenepisyo si tanan nga may mabilin pa para sa ila. So una, ang bali ni Bishop Vic, no, may paglaom pa. Ikaduha, ti apang sa tunga sini nga paglaom, malawig pa ang aton mga paglakaton. Kinahanglan nga magpanikasog pagid, kinahanglan nga magdoble effort pagid. Kag maging bilin siya kaalaga drill nga pamangkot. Ano bala ang pwede naton ibag-o sa estelo sang aton pagpangabuhi? Diba? It's a reminder, let us pause. Ano bala ang may ginaubra ako bala nga hindi na hindi nakanais-nais nga o hindi nakakabulig para sa ikaayos ang akong palibot. I-check ko abi, paano ko ma-manage ang akon nga basura? Diba? Binagbinagon mo anay, no? Base may ginaobra ka nga hindi nagali makapaayo, hindi lang sa imo kundi sa imo sa katawo, no, sa imo komunidad. Base may mga ginaobra ka nga makapalala pagali sa sitwasyon sang nga aton nga ginapangatubang sa karon. Dira nga punto pamalandungan, pangamuyuan kag of course maghulag, no, aksyonan naton kay para hindi pa ulihi ang tanan. Yes, kag ini siya, no, very effective ini ang tawag na naton nga seventh generation rule or principle of seventh generation. Every time we act or do something for the environment, we always ask ourselves, ini balang pagabuhato na kun may epekto hasta sa akon ikapito nga henerasyon. Okay. Inibala ko himuon ko ini may mabilin paayhan sa ikapito sang henerasyon ko umpisa sa akon. Diba? Kay kun nagapanumdum kita, nagapost kita, nagapanumdum kita, mindful kita sang aton nga action, dako ini nga impact on environmental conservation, protection, and restoration. Mahayugid, no, nga madumduman naton ini mga kalagad kay nakaibalo kita nga ang aton kabuhi sa kalibutan umalagi lamang, no, matapos ang aton kontrata sa kalibutan maabot ang time, no, nga wala madula kita diri sa kalibutan, pero ang ang isa ka maayo nga buhat, no, nga aton himuon kung pagaymuon din sa kalibutan, hindi gina malipatan sang mga masunod generasyon kun nangin maayo ikaw kag nangin mapuslanon ang imong obra para sa ila. True. Okay? Bago kita magpadayon sang aton sulat pastoral kaalagad real, luyag ko lang tamyawon si Ma'am Kima Villa, mayong gabi, sa kay Rims Mandahan. Good evening, Attorney Abeb. Pa-shoutout sa taga-poblasyon Ilaya Maayon, Kapis. Mayong gabi sa tumakalagad dira, no, sa Banwasang Maayon. Auntie Hannah Borgos is also watching with us, and of course my friend ng Genevieve Florentino. Salamat sa pag-upod. Yes, mayong gabi gid sa makalag ka best friend. Sa liwat kung gusto akong luyag ninyo, no, magpaabot sa mga mensahe kung ihibalo diri sa atong palatuntunan, pwede gid ninyo ma-message or comment sa aton nga comment section dira sa Facebook Live sa 88.1 Spirit FM Rojas. Sige, sa pagpadayon, attorney. Okay. Upod sini nga balatyagon kag paino-ino o sisaon naton karon ang mabugat nga mga problema sa ekolohiya sang aton probinsya kag syudad. Magtingob kita. Ipalapnag naton ang matuod nga kahimtangan sang aton palibot kag magpangayo kita sang sabat sa mga tawo nga ginhatagan sang responsibilidad sang Dios kag sang kasuguan. Magpangayo kita sang hustisya para sa tanan nga mga tinuga. Kung hindi kita magbugtaw kag maghulag karon, ang buwas mahimo nga ulihin na. Nagadalom ang mga pilas kun aton ginapadugayan. Karon ang tion sang pagbangon, sang paghulag, kag sa pagdepensa sang aton kalibutan. Diba? Call for action. We need to do something. Kaya nga man,
Kung padugay-dugayan naton, pabayaan lang, mas nagadalom ang epekto. 'Di ba? Sang aton nga palibot. Kag amo na attorney no ang luyag sa aton pilang arsobispo nga samtang pwede pa mabulong ang pilas tani ubrahon na naton subong. Kay once kapadugayan naton, padayon naton nga ibaliwala, pabayan no. But silingon ti ginapabayaan man naton nga maglapad kag magdalom ang pilas sa aton nga palibot, sa aton nga kalibutan, no, sa aton dunang manggad. So that is why nga ambal niya diri samtang may tiyempo pa himuon tanan, no, bulngon tana kag may duwa sa dito kapanawagan, no, sukton. Yes. Ang mapangayo kita sang hustisya, environmental justice. Okay? Para sa tanan nga mga tinuga. Dira pa lang no, matigdas no ang panawagan sa aton pinalangga ang arsobispo nga dapat kung ano ang natabo sa karon no, kag sadto no nga mga tiyempo dapat may mapanabat. No? Kag ari pa, isa pa kaalagadril. Hindi kita magkahadlok nga ipakita, ipabalo, ipalapnag kung ano ang sitwasyon sang aton palibot diri sa aton probinsya. So hindi maghipos-hipos. Nakita nyo to nga may illegal na, nakita nyo nga may gakandak illegal fishing, may nagakat o may nagapangutod sang aton nga mga mangroves, nagasunog sang ilang mga basura, naga-illegal quarry, nagamina, kag nagahipos-hipos lang kita. Hindi. Amo ina ang aton ang request sang aton arsobispo. Magtingub kita, ipalabnag naton ang matuod nga kahimtangan. Hindi lang nga ang gwapo lang kalagadril, ang manami lang nga istorya ang ipagwa. Pero ang mga bulok, ang malaway, ang mabaho, ihipos ta na lang. 'Di ba? Kay ginakulbaan kita, kay basi kita ang beradahon, kita ang ipersonal. Kitang balikan. 'Di ba? Kay kun maghilipos kita, again, ano naman ang matabo kalagadril? I-normalize naman nila ang mga illegal. Kaya tungod okay lang manggali sa mga tao, sa mga pumuloy, kung wala man may reklamo. Yes, wala malawig na nga chimpo, kalagadril, ang paghipos naton. Diba? Nga ginabaliwala lang naton, kaya hindi kita diretsyo nga apektado. Diba? Pero subong sa mga kalamidad nga naatubang naton, na-realize gali naton, ay, ang paghipos-hipos naton sa madugay nga tinion. Ipasugtan ta lang ang pagpangutod sa mga kahoy, ang pagsunog sa mga basura nga ginapanghaklo na naton ang toxins. Nagmalasakit na ang aton mga ginikanan, ang aton mga kabataan, pero naghipos kita sa giyapon. Sabot silingon, ginatolerar naton sila. Ginapasugtan naton sila. Kay wala kita nagsukot, no? Wala kita nagsugid, wala kita nagreklamo, wala kita nagsukot sa ila. So okay lang. That is why nagbalik sa aton karon ing mga problema kag amutani nang hambal naton, no? Hindi magpabulag-bulag kag hindi magpabungol-bungol. Kay kun padayunon naton ini mga kalagad, no, nga wala kita sang himuon, tanan kita mangin apektado. Mangin angkon kita no sang kahalitan. Kita gid sini ang una no nga mabalikan sini mga kahalitan nga tugas ang aton pagpabaya. Kay kita mismo wala kita maginhimo para sa aton nga kalibutan. Correct. Correct gid kalagadriel. Kag diri no notice lang naton sa aton sulat pastoral nga may tatlo ka tema. May 3 ka tema ang ginhatagan sang pagtamud diri. Kag ini sila amo gini ang mga naga-viral nga mga issues sa subong nga ginaatubang sang aton probinsya. On solid waste management. Suno sa ginpahanumdom sa aton ni Papa Francisco, ang duta ang aton puloy-an daw kapareho na isa kadako nga tinumpok nga basura. Makita tayo na sa Laudato Si. Gani nagapanawagan ako sa tagsa-tagsa nga seryosohon ang pagsiparar sang basura
biodegradable, recyclable, kag residual waste. Ilabi na gid sa aton mga panimalay. Sa mga local government units, mabasko gid namon na ginapanawagan nga inyo punduhan sang nagakaigo ang pagtipon sang basura, pag-recycle, mga treatment kag final disposal facilities. Ang nagakaigo nga paghimo sang basura wala lamang nagapakita sang katinlo kag kahusayan, kundi nagapabutyag man sang pagtahod naton sa aton dignidad kag sang dignidad sang kabuhi sang iban. Ari na. Una pa lang na. Natumbok, nakita ang sitwasyon. May problema kita sa aton mga basura. Isa na dira ang hindi tama o kulang sa pundo ang pag-allocate sa aton mga local government units. Kay tungod aware kita kaalagad drill nga we have Republic Act 9003 or the Ecological Solid Waste Management Act of 2000 nga naga-obligar sa aton local government units nga sila ang mag-manage ang aton mga basura. Umpisa sa barangay, 'di ba? Ang barangay dapat may mga activities sila, may programa para ang aton mga household ma-encourage nga sa dira pa lang nga level mag-segregate na sila kalagadril. Madunuton, hindi manudunuton, ang mga wala pulos na nga basura, mga recyclables nga pwede pa naton mabaligya. Tama. 'Di ba? Kag ang aton banwa ang mga munisipyo nga magpangolekta sang residual waste kag magpahamtang sa mga material recovery facility kag mga residual ang mga aton final disposal facility or aton mga eco park. Pero diri sa aton probinsya, ilisipon pa lang kaalagad drill ang may mga final disposal facility. Paano ini? Ano ang natabo? Kay 25 anyos na ang layi nga nagaplastar nga nagamandato sa inyo nga obrahon nyo ini nga mga obligasyon. Pero sa subong wala sa gihapon. Ano ang natabo? No? 25 Paano? years. Paano naton ma-practice ang insakto ang solid waste management? Kung may kakulangan mismo sa mga implementing bodies. Gani, ini nga panawagan very timely gid. 'Di ba? Para sa akon maisog ini nga pagpanawagan. Hindi lamang sa mga tagsa-tagsa nga mga pumuluyo, pero hilabi na gid sa aton mga local leaders, sa aton mga local government units nga maghatagan man sang kaseryosohan ang implementasyon sang aton solid waste management. Tama gini attorney, no? Kag amuning hugot nga panawagan sa atong pinalangga nga Arsobispo. Kay man sa iya nga paglibot-libot, no, halos tanan nga parokya or mission station na libot sininiya. Kag manotice mo gid attorney, no, ang mga lugar o kon mga banwa, mga barangay no nga kadamo gid sang basura. Makita mo gid sa palibot, sa karsadahon, no, but silingon wala natun-an ang aton mga pumuluyo or base wala gid sila sang butangan. Naman wala natun-an, inako pamangkot sa imo kalagad drill. Naman wala natun-an. Ano ang natabo, diba, ara no? na sa layi, inyo na mandato, naman wala nyo gintun-an in the first place. Buot silingon siguro attorney kay tungod hindi prioridad, no? Naman hindi nyo prioridad. Kaya hindi nila makita ang kumbaga importansya sang pagdumala sang ang insakto nga pagdumala sang basura. Basta lang iaboy, no, or tipuno ni iaboy, basta iban wala na kaintindi paano ini dumalahan sa insakto, no. Bisan sa pagbahin-bahin na gilang attorney. Yes, kaalagad drill. Kag diri kita nagapanawagan again magtingob kita sa sini nga issue. Kung ang inyo nga mga basura wala ginakolekta sang munisipyo, kung ang inyo nga mga neighbors nagapangsuga sang basura kay basabat nila wala man sang may nagapangolekta, gakalat man diri, may layi kita nga nagabawal sila. Ara na subong do kumbaga mas effective nga complaint desk ang social media. 'Di ba? One time
aga pa ko kaalaga drill diri sa syudad sang Rojas, nakita ko along the way nga duwa ka basurahan kung sa diin dira ginapanghaboy no, daw gina-consider nila material recovery facility, ginsugan. Ala. So ginpicturean ko, ginpost sa Facebook. Kag ginabalan sila nga ini nga mga practice hindi iniintsakto kag bawal sa Ginabawal layi. gid ya. So ginpanawagan naton. Kag very good no kay dasig dayon nga pick up sang media. Oo. Tapos ginapanawagan dayon ginakadtuan ang mga local officials no. Galing kun ka isa wala kita ano no ning tawag ni ning kung kaisa sa akon nga part ka lagi. To hindi na lang kung kaisa man mag-post nga man. Kung mag-post ka, nga dapat i-recognize nga ning nagagahod ikaw, ginapakita mo nga sala na do ikaw pa ang salaon. Ikaw pa ang salaon nga naglain. Pero hambal ko hindi kita madulaan no sang kaisog kay ni ako ya with this pastoral letter mas nagdugang ang akon nga kaisog nga mag-encourage sa aton mga isig katinuga kaalaga drill nga maggahod. It's about time to raise our voice together and demand climate action. Kag seryosohon sang aton gobyerno ang pagprotektar sang aton nga kalibutan. Kamuto ganing ang baltan no nga umpisa naton sa aton panimalay. Kung wala man sang effort ang inyong barangay o kon gobyerno, lokal nga gobyerno, da kita mag-effort no sa aton nga panimalay. Simple lang, pagbahin-bahin sa biodegradable, non-biodegradable kag ang residual waste, no? Yes. Okay, gaano sila sample kaalaga drill. Okay, ang mga gingamit naton nga kung nagkaon kita sang sardinas, nagluto ka miswa, do gusto ko magkaon miswa, tapos may utan, ano nga yung utan nga nang nagapahamot. Ay, oo. Ano gani siya? Hindi siya kalubay. Hindi. Ang isa ning kanina diba? Gusto ko na kahumot sang aga. Okay. Now, sa diin ko ihaboy ang akon mga lata kaalaga drill. Dira ninyo mga kalagad no. Mga lata di mo pwede ibutang. Mapuslan pa na sa bala or hindi na, no? Biodegradable madunoton na sa bala or hindi. Siyempre hindi madinuton. Okay. Pero si nanay ko kaalaga drill, ang mga dagko nga mga lata sa mga 2 days na nga ginaano, ginahimo yan na gina-recycle, yan na gina-reuse ya, kay ginatamnan niya sa mga liso. Every time magkaon kami sang abukado o rambutan o mangga, ang mga lata na kag ang mga plastic no pareha sa mga tomato sauce, ang mga gatas, mga Milo na ginalimpyuhan niya na ginatsimpuan niya gid nga limpyo ihalay. Once nagmala kag kung may chimpusa nga makaubra siya sang iyang compost. Pangbutang niya dayon kag iraya lang. Diba kag every time magkaon sa mga kuan niya tipo ng liso kag ipamutang niya na da. Kag kung kinangla naman naton sang inugtanom didto sa kay Nanay Mildred Forest kita nagkuha sa mga seedlings. Di ba la? Yes, di ba? Regular na ya. Kag ina nga effort ni Nanay Mildred ning kalaga drill kon para lang sa ibalus ang tanan nga ma-inspire ka mo. Since gamay pa ko, nakita ko na sa akon nga iloy. Kaya ang akon iloy isa ka basurera kalaga drill. Kag subong nagbunga na actually no mga gintanom ni Nanay Mildred nga padayon na ka-benepisyo. Hambal ni Ma'am Ellen Star Patola attorney. Yes, Patola, di ba? Masimutan ko ang kuan sang Patola. Kag atong kuan naman no pagsunog sang basura ginabawal naton. Kay tungod nga tuman ka peligroso ang asusina no labi na ko mga plastic ginang aton ginasunog daw kalagay bisan mga dahon gani madamo na bawal. Yes, bisan dahon bawal. Ang pagsunog sang basura kaalaga drill no madamo na nga mga research no kag ang natukiban sang aton nga scientist no nga may mga toxins ini nga gina-release. Kag ginahaklo sang aton lawas. It's like poison sa aton nga body magsulod kag ginapangguba niya ang aton nga mga organs. Inaong kaisa makibot na lang kita nga may sakit na sa puso ta may problema aton liver ang tanan kay tungod kita mismo ang naghilo sa aton nga lawas kay tungod ginpul naton ang aton hangin. Oo, kag amo to ang actually isa sa mga kausa sang COPD no chronic obstructive pulmonary disease amo ang aso.
no? Aso sang sigarilyo, aso sang tambutso, aso nagikan sa mga ginasugan naton, ginasunog naton. Kag bisan gani attorney ang aso sang kumagkuan kita luto nga gamit ang kahoy. Tol, kita nyo mga kaalagad, nag-alam si kaalagad drill tungod sa kaayos ang lawas Actually, na programa. Di ba? Ang topic do sa nagligad ni Dr. Agasin, no, ang COPD. Kasuno sa iya, no, kag suno sa mga pagtuon pagpanalawsaw nga isa sa mga kausa, no, sang chronic obstructive pulmonary disease kon COPD, amo ning aso, no, nga kung kaisa wala lang kita kay balo pero ginapoison na gali naton nga baga true. ang atong kaya bilang lawas. nato makita masimutan ta lang madula atong aso wala ka mo kabalo nga ang aso nagsulod sa aton Tama. lawas kag toxin kumbaga poison na to siya. So agana-ganon, no? Ay labi na sa mga nagaluto na gamit ang kahoy. No, Isa na lang gid ka paragraph bago kita mag-post. Okay, sige. Kaya ang aton dinapit nga bisita ari nag-abot na. Okay? Sige, go attorney. Ang mga basura nga patarasak nga ginahaboy naton bisan diin nagapanuktok na sa aton puwertahan kun magbaha. Kun magpabaya kita, suyupon sang duta ang mga kemikal kag magahilo ini sa aton mga water table. Sa ulihi, mabudlayan na kita magpangita sang matinlo nga tubig. Isikway naton ang kultura sang pagkamausikon or throw away culture. Kag ang sobra-sobra nga pagkonsumo or excessive consumerism. Ang paggamit sang single-use plastic kag ang pagaboy sini wala lamang nagahilo sa aton kadutaan kag kadagatan kundi nagasalaming sang aton batasan sang kahakog. Pagbaliwala sang aton palibot kag pagkawalay kabalaka sa iban. Ara nang imo nga term ang pagiging hakob-hakob. Diba? Sakon, akob-akob, dahak-dahak. Samok-samok. Okay. Patarasak nga paggamit, no? Kag subong man paghaboy sa mga basura bisan sa diin lang nga nagapanuktok na sa atong pertahan kung magbaka. Diba? Literal gid attorney. Literal gid na yan. Magbaha gabalik gid sa aton kaya mga nilang basura. gani sa aton mga baybay. Kung kaisa wala ka na gana maligo, kay kaupod mo maligo, kung sa una As kaupod in. ko maligo isda. Ay abaw, basura na sa subong. Kag amo man na ang paggamit sang single-use plastic. No, kay kadamuan sa aton sa gihapon subong wala gid ka intiende kung ano ka importante ang pagpaganhagan kung paglikaw sa paggamit sang single-use plastic. Tanan nga ginabakal putson sang plastic tapos iaboy lang mandason. So di makadto, no, sa atong palibot, sa kasubaan, tubtub sa kadagatan. Kag amo ni gani, no, ang chemicals ti ginasuyop sang duta nga nagasamad sa aton nga water table. Gani ato na manotis subong wala na sang matinlo nga tubig no nga sarang naton mainom sadto wala na bubon nga ilimnan. Sadto galaom kita sa bubon or sa bomba, no, subong yan di na gid ang iban nga bakal na gid attorney, sa no, mga chimpo ka lagadril, no. Isa sa mga negosyo sang gamay pa kami ang ginapakita pagkataan namon sang kwarta kun summer kay lapit kami sa sa dagat, no. Alagyan ng amon balay pakadto dito sa Marita. Dira sila every summer wala sila tubig nga ilimnon. Okay, ilimnon nila o sa sulod sang balay. Ning tawag ni nagabaligya kami, nagadala sila sang mga suludlan, kag nagakuha kami sang nagasag-ob kami tubig. Kag ginabayaran kami sang salapi sa isa ka sa amon nga kahugod dira. So ato mainom pa. Mainom diba? Pa ang bubon. Pero sa subong upon checking, no, wala na sang malimpyo nga bubon nga pwede mainom. Amo nang masubo attorney, no, nga supposed to be sa natural kita, no, nga pamaagi, no, makukuha sa ato makinanglanon. Pero subong tuway na kay tungod ginamulita naton, gipabayaan naton, gipatarasakan naton. So masubo nga kamaturan kagkabay pa, no, kinahanglan na naton ini nga usisaon makalagad kag solusyonan as long as may tiyempo pa. Kay maabot kitang tiyempo, wala na. Maubos na ni tanan. Wala na kita sang malauman sa aton nga palibot, sa aton nga dunang mangga. Again, wala naton to sa tunga chimpo kalagadrila sang bata pa ko. Wala gid ko nga gadahom-dahom nga maabot ang chimpo nga ang baso isulod
sa suludlan nga plastic kag ibaligya kag pagabaklon. Grabe. Kay para sa ato niya free flowing ang tubig, wala pagkadula. Wala man siya tuod na dula, pero ang malimpyo nga tubig nadula na. Nadula na gid. Sige. Oras nato alas 8:05 diri sa aton kapalatuntunan. Shout out lang da kay Jade Patricio. Shout out mga kalagad watching from Sapian Capiz. Oy, speak of Sapian, buwas nga adlaw no. Dira kita sa St. Therese of Lisieux Parish sa Bilao, Sapian. Pero ang aton nga venue para sa Season of Creation sa Lazarus Beach House sa Sitio Colase, Barangay Lonoy, Sapian. So alas 8 sa aga no. Tipon-tipon na kita dira mga kalagad. Sige, ma-break kita sa makadali, attorney. Hindi ka umagalin kay tungod madamo pa kita sang pagabasahon sa aton nga pastoral letter. Sige, magabalik kita makalagad matapos ang pila ka mga importanteng pahibalo. Standby! Sa mga pinalangga namon nga kaalagad, kamo nagapamati sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sang Archdiocese of Capiz sa idalom sang pagiya sang Catholic Media Network. Sa mga dikalidad nga balita, impormasyon, entertainment, serbisyo publiko, kag pagpalambos sang pagtuo, kami ang makaupod ninyo. Mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM Rojas, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Sa aton tagsa kapagbiyahe sa dalanon, hindi pagkalimtan ang numero 1 nga kaupod naton sa pagpanglakaton. Lawaan Petron Superstation and Car Service. Yari na ang masaligan kag kalidad nga serbisyo. Owned and managed by Mati, Christine and Xavier Viterbo. Ang Lawaan Petron Superstation and Car Service nagaalagad sang limpyo, kalidad nga gasolina kag diesel para sa imo nga salakyan. Petron XCS, Petron Blaze 100, Turbo Diesel, Kerosene kag Diesel Max, ari na tanan diri. Nagatanyag man sang change oil. May mga promo kag libre pa nga serbisyo para sa mga suki. Ano pa ang ginahulat mo? Magbisita na sa Crossing Seminary, Barangay Lawaan, Rojas City. O kung magtawag sa telephone number na 036-6215-5513. Bukas ini Lunes, tubtob Domingo para sa imo padayon nga pagbiyahe. Lawaan Petron Superstation and Car Service. The second best station in customer service. Power, performance, Petron. Mga kaalagad, mangin alerto kita tanan. Kadungan sa pagbukas sang panahon sang tig-ululan, nagataas na naman ang kaso sang dengue diri sa aton. Kinahanglan naton nga halungan ang aton ni kaayong lawas, ilabi na ang aton nga mga kabataan. Ang dengue ginadala sang lamok nga Aedes aegypti, kag nagahalin sa mga stagnant nga tubig, pareho sang ginbilin sa lata, drum kag mga guba nga goma. Ano bala ang sintomas sang dengue? Hilanat, sakit sang ulo, palalakit sang kalawasan kag kasukasuan, rashes ukon pula-pula sa panit, kag pagdugo sang ilong ukon baba. Ano ang aton pwede nga himuon? Limpyuhan ang aton palibot, takpan ang mga container nga may tubig, magpa-check gilayon kung may simptoma, kag magamit sang mosquito net, mosquito repellent kag mga bayo nga may mahaba nga manggas. Basta magbinuligay kag may ihibalo, malikawan naton ang dengue. Maghalong kita tanan. Limpyo nga palibot, protektado nga pamilya. Halong mga kaalagad, ang ini nga pahanumdom ang buylog nga ginadulong sa inyo sang Capiz Provincial Health Office kag sang 88.1 Spirit FM Rojas. Mga pinalangga nga ginikanan kag kabataan, handa na bala kamo sa isa ka dekalidad kag Kristiyano nga edukasyon nga magabukas sang madamo nga oportunidad para sa inyo kabuhi? Welcome sa University of Perpetual Help System, Pueblo de Panay Campus. Nahamtang sa Sacred Heart of Jesus Avenue, sulod mismo sa Pueblo de Panay Township, Lawaan, Rojas City, Capiz. Diri ginahalad namon ang kompleto nga edukasyon, halin grade school, junior high school, hasta sa senior high school kag kolehiyo.
May ara kami sa mga kurso nga pangkolehiyo nga tugma sa moderno nga panahon kag pagkinahanglan sang trabaho sa lokal kag international. Bachelor of Science in Physical Therapy. Bachelor of Science in Radiologic Technology. Bachelor of Science in Pharmacy. Bachelor of Science in Nursing. Bachelor of Science in Medical Laboratory. Bachelor of Science in Entertainment and Multimedia Computing. Kag Doctor of Dental Medicine. Kung ginapangita ninyo ang eskwelahan nga may tampad nga paggiya, maayo nga pasilidad, kompetente nga mga manunudlo, kag mga Kristiyano nga prinsipyo, University of Perpetual Help, Pueblo de Panay Campus ang sabat. Para sa dugang impormasyon, bisitaha ang amon Facebook page sa UPHS PDP Campus Official o kung sa amon Instagram account at uphs.pueblodipanay. Cellphone numbers 0936-671-9449 o kung sa 0951-193-4309. O kung sa landline number na 036-651-6133 kag 630-620-7844. Mga ginikanan, hindi na pagpalampuasa ang kaygayunan. Ihatag ang pinakamaayong edukasyon sa inyo kabataan. Sa University of Perpetual Help Pueblo de Panay Campus, we help you build the future. Together with faith, knowledge, and character.
sang Tinuga. Sa panahon nga nagalala ang krisis sa palibutan, tiyon na agud tungkol ang Tingog sang Tinuga. Tingog sang Tinuga. Oras 88.1, Spirit FM Rojas, Philippine Standard Time, alas 8:24 sa gabi. Balik diri makalagad sa aton nga pala tuntunan sa 88.1 Spirit FM Rojas sa gihapon kaupod ni Alagad Real de la Rosa. Attorney Abeb Arboleda Dipon. Kakaupod naton subong aton nga chairman sa Commission on Integral Ecology, Father Frank Casalda. Sa gihapon kami ang Tingog sang Tinuga. Welcome back, Father Frank. Sa wakas kompleto. Good evening sa inyong dua. Good evening gid Father Frank, no? Kompleto na kita subong. Yes! Basi makapapicture na sa manami nga picture. Diba? Okay. Long time not together. Oh, that's why wala ka nakakonect sa amon nga color tonight. Magani, nababati ako kayo na, pero... Earth color kami tonight. Bunagali ha. Grounded. Duta. Diba? Tinuga. Tinuga. Okay, sige. May gabi, Father Frank. Welcome sa lahat sa aton nga programa sa Tingog sang Tinuga. Kamusta ang aton unang adlaw? Kamusta? September 1, we started the celebration of Season of Creation. Matiano man ang aton nga naging celebration. Very, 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 very successful. Wow. As usual, no? So, dito kita sa Kasanayan, sa parokya, under sa parokya ni San Vicente Ferrer. No, dito kita ginihiwat nato ng first day ang opening ang opening sa ato ng Season of Creation 2025 dito sa Barangay San Ramon. Dito sa La Playa de Balisong. Wow. Yes, dira ilang mangrove forest. Yes, so mangrove kaga manami ang ilayang mga tanom dito, mga coastal trees, no? Yeah, may mga beach forest sila. Yes, so damo nagkadto kag nalipay gid maayo man ang aton nga siyempre. Ang aton nga mahal nga arsobispo. Kundi ini gid yang iyan nga kwan, iyan nga initiative. Yes. Kag isa balapads nga katahom no nga selebrasyon nga nagagwa kita. Okay, nagagwa kita kag with God's creation sa beach, 'di ba? With the beach forest. Di ba? Exactly, no? So muna man gid gani ang iyang gid man nga gusto kay ini nga experience yang na muni man inyo nakuha dito sa Baguio. Ang sa Baguio siya man ang nag-umpisa sa Season of Creation. Kag nakita niya kanami gid kuno kung dira gid sa Gua ang misa. Gani diri sa aton muna gid gina-encourage niya nga kung pwede hindi kita magmisa sa simbahan ng usual na itong ginamisahan kundi dito sa isa ka lugar nga it's either may environmental issues o concerns in ang lugar or in ang basta ara sa nature. Gusto mo na ginayang gusto. Okay, bisan dito sa Baguio nagamisa sa mga mining sites, no? Mining site na. Nagasulod sa dito sa mga kuweba, no? Okay, wow. Yes, muna kuan, no? So muna iyagid dala diri nga experience kag gusto man niya nga ma-experiencehan man diri sa
sa aton nga mga kapisnon. Yes, kay nagatilingob gid no, hindi lang sa dira nga dira lang nga lugar ang nagasaulog, nagaupod sa aton sang Yes. saulog, kundi sa iban mismo nga mga parokya Yes. nga nagasakay sila jeep, bus nga makaupod sa aton Yes, nga ang regular gid season of permit creation. na dira Oo. ang aton nga mga kauturan sa Mambusaw. Sa Mambusaw. Ay bongga gid siya Oo. Mambusaw. Archdiocese Shrine and Parish of St. Catherine of Alexandria. Oh, bongga. Father Sylvain Gloria nga Yes, ubod. sila ka-chipya. As Kasi in. uniform pa. Uniform pa na sila. Kagbuas. Oo. Padre, sa diin kita buwas ang aton nga Oo, Sa selebrasyon. second day na buwas. No? Dito naman kita sa Lazarus Beach Resort. Dito sa Barangay Lonoy. Sa Bilao. Sa Sa Pian. Pian. Yes. Yan. Pads, anong oras nag-aumpisa? Okay? Subong imbitaron na sila dira sa mga taga Yes. sa Pian. Kung luyag nyo mangin kabahin sang aton nga selebrasyon sa Season of Creation. kay makita Ara na kita kita buwas buwan. dira. Yes. Ako, anong oras sila dapat ato na dito sa Lazarus Beach Resort? Yan. Alas 8 dapat ato na sila before 8 o'clock. Oo. Before 8 o'clock. Ang aton misa mag-start 9 o'clock pero may ara pa kita talk, no? Pamati pa sila ni Atty. Abeb sa isa ka talk. No? Tama-tama So lang may ito. talk pa na an hour before. Pero ini nga mga talk, may kaangtanan man gyapon sa environment. Yes. Yan, no? Okay, so Mga 8 o'clock reminders dapat sa ato na sila. aton, oo. Amo na nga, ano bala ang mga estilo sa atong pagpangabuhi nga pwede naton baguhon. Ayan. Diba? Yeah. O, naisuryahan nyo kayo na, di ba? Yes. Naumpisahan ninyo. Actually, nagapamati ako sa inyo. Okay, kay balaan mo na kung sa di ka masulod. Pati. Oo. Pati- Timing lang, no? Mga isigkatinog. Pati mga tok-tok to Mga agita. tok-tok to, no? Batian pa man to. Diba? Pati angit man yan. Grabe yan panuktok pa. Oo. Kag kamuda, nakabatiwan ka mo kung paano kami di kag nakita nyo nga amon reaksyon ni Kalagad rin. Nga duwa kami gina-expectar. Nga man do grabe gining panuktok. O, diba? So, timing lang gid pads ang imo nga pag-abot kay ara nakita on illegal quarry operation. Kayo know what, mga kaalagad, mga isigkatinuga, si Father Frank, now representing the Capiz Archdiocesan Capiz Archdiocesan Social Action Center, no, isa sa aton nga mga NGO, very active NGO partner nga kabahin sang aton nga Provincial Mining Regulatory Board. Ang PMRB amo ini sila ang nagatukib, naga-review sang tanan nga mga requirements sang aton mga applicants for quarry operation bag-o i-approve sang aton gobernador. Hindi maka-approve ang aton gobernador kung ini nga mga applications hindi mag-agi sa PMRB. Kasi si Father Frank isa sa mga membro sang aton nga PMRB. Yes, correct. Okay. Oo. So, dari kita sa on illegal quarrying and responsible extraction, no? Yeah. Father Frank? So, muning ikaduha nga punto nga gin-raise ang aton nga mahal nga arsobispo sang iya nga pastoral letter, no? So, nag-una kita, ang solid waste management. Ang problema sa solid waste management. Ang ikaduha, amo nang ginatawag nga illegal quarrying and responsible extraction. So, hambal niya diri, no? Hambal niya. Sunod sa pinakaulihing nga datos ang Kapendro o ang Capiz Provincial Environment and Natural Resources Office sa probinsya sang Capiz, mayara sa 25 ka mga permit holders para sa mountain quarrying. Pulo diri ang may blasting. Kag mayara pagid 8 nga pending applications. Mayara pagid sa 18 ka mga permit holders para sa commercial sand and gravel quarrying. Kag may 19 pa ka mga aplikante nga nagahulat pa lang sa ilang permits. Ining madamo nga mga quarry operators ginadugangan pa sang nakaalarma nga presensya sa mga illegal quarry operators nga wala sing permits. Bilang mga kapisnon, dapat kita magbantay kay ini nga sitwasyon nagahatag sang dako nga katalagman sang aton palibot. Okay? Kung legal quarrying palang legal operators, may ara na kita sang 25. 25. Okay. Kung i-plus naton ang 18. pending, Ang pending. 'di ba? May pending kita nga 8. Okay, we will have 33. Okay. On mountain quarry ni siya. Okay. Kag out sa 33 diri may pulo
ka blasting. With blasting. Yes. Oo. Last time may aton dinapit nga bisita ang aton mining engineer sang Kapenro, si Engineer Vince, no. Gin-explain niya ang mga proseso sa blasting na hindi ni siya basta-basta. Yes. Okay? Kay tungod makahalalit. Peligroso, makahalit. Makahalalit. Or peligroso. Damaging na lang. Okay. Okay, so dapat regulated siya. So amuin na ang ang blasting nga kabahin sang permit. Okay? Maliwan sa mountain quarry, may ara man kita sang extraction sa mga balas bato sa aton mga kasubaan. So another ina sila set nga mga operators. Pero nakahibalo-bala ka mo nga mas madamo ang illegal quarry kaysa sa mga legal operators. Di ba? Yes, amuin na. Pero somehow, kay tungod, istoryahan namon, Pads, naging maisog, maging magahod ang aton nga mga isig katinuga sa pag-report, sa pag-picture, sa pag-video, sa mga illegal quarry. So, naalarma man ang aton mga illegal operators. Diba? Manami itong in-raise nyo kayo na nga punto. Batiaan ko to kayo na invite o ginahambalan ninyo ang aton nga tagpalamati, kag aton nga mga siyempre, mga concerned citizens nga kung makita ka mga illegal nila, i-report na. Yes, i-report. Kinahanglan nga subong hindi na kita magpaukoy. Kundi kung ano nakikita naton nga hindi maayo, dapat na naton nga ihambal. Yes. It's about time, again, to raise our voice. So, muna man ang ining sa mga illegal quarry. Kadamo-damo manggid. Paano, attorney, mga mangkot ako, paano na tumabalaan nga ang isa ka, okay, ini nahambal. Sa operasyon legal. Vince, no? Kung ano ang palatandaan nga ang isa ka quarry operation is legal. Okay. Ang pinakasimple lang. Okay. Pinakasimple gid sa ina nga area dapat may bulletin board nga nagapakita nga ara na mo kay required ina sila sa ilang nga SEC Environmental Compliance Certificate para ipamatuod sa publiko notice to the world bala. Okay. Nga dapat so the public may know nga ini nga area it's legal. Ari ang akon nga permit san o ma-expire ang akon permit. Pila ka volume ang akon permit. Okay? Sino ang permittee? San o gin-issue ang permit? To the point ako isa may mga best practitioner man kita no nga mga quarry operators nga pati ang may perma ni gob nga permit yang ginatarpaulin nila yang ginabutanggit para mapamatuod nga hindi lang number legit gid nga aray. Kay sa tugani si Engineer Vince nagahambal siya padre nga makita mo ma-differentiate nimo ang illegal quarrying kag legal. Kaya ang legal yan, kumbaga may proseso. Yes, okay? Yes. Example, sa mga mountain quarry, hindi lang na siya basta-basta nga tapanon siya. Gina-require na sila nga dapat may ara sila impounding area. Kaya di syempre mataas nga portion, dako ang tsansa nga may soil erosion. Ang tubig magapana o gulpi. Diba? So that's why dapat may water impoundment area sila nga ang tanan nga waste materials tubig man na siya or bunbun or bunod madira-diraanay hindi magulpi nga maapektuhan ang community o ang palibot mismo na siltation pond. So amo ina makita gid na naton ina number 1. So kung may nakita ka mo nga naga-quarry o naga-leveling pada kag wala naka-post ang ilang bulletin board dako 99% that's illegal. Picture kag report dayon. Yes, picture kag report. Kag di nang ganito nila i-report. Siyempre. Yes, pwede ni kamo kadiretso sa Kapenro, may Facebook account sila da. Pwede diri sa 88.1 Spirit FM. Yes, pwede man sa aton nga mga PNP. Okay? San si Poco Pads, maisip ko sa mga kamot ang mga quarry operators. As in sa ulo ko lang kung sa diin nga area ang may operation. May permit. So kung may nagsulod na dito nga nga dump truck sa ina nga area, balaan naton nga may illegal quarry. So mahapos ma-detect ang mga illegalista kay ginaano na sang aton nga Kapenro, ginakuhaan na sang coordinates ang area. So makita na nila sa mapa. Okay. So kay tungod na ganyang balanamot, dapat kita nga mga enforcer nga naga-enforce sang layi, dapat may taktika man, dapat maalam man kita. Kaya nga man, mas maalam. Mapasugot ka mo nga mas maalam ang mga illegalista kaysa sa enforcers
No, hindi dapat. Padayon dapat ang pagtuon, hindi maguntat. No? So munang ini nga punto na raise sang aton nga mahal nga Arsobispo. Unang-una bangon sang aton nga bangon sang iyang ipatawag nga circle of discernment. Yes. Dito siya nagkuha sang mga ideas kung ano ang kalatabos sang aton nga palibot. So na timing man nga sila nga mga tiempo since nagligad nga bulan, medyo mainit man ang issue about the quarry, no, duhagi ka areas ang na tumbok nga medyo problematic. So na batsagan naman lang ni sa ato mahal nga Arsobispo nga we might as well just also include sa iya nga pastoral letter. Kag sa aton nga pastoral letter pads, no, may datos, may basihan. Yes. Hindi lang niya chismis o haka-haka o nabatian lang sa Facebook. O 'di ba? Iniya may ebidensya, nagapakita nga amo sinisubong ang nagakatabo sa aton palibot. Okay, diba? So, duwa ini ang ginatumbok diri, may ara legal kag may ara illegal. Yes. So, pero ang iya duha naman ang iya nga gina-address ang mga legal operators kag ang mga illegal operators. Okay, naman, sige, sa no? pagpadayon mo, So, muna naman ang sugpon, no? Sugpon sa iya nga pastoral letter mahanungod din sa illegal quarrying. So, hambal niya sa aton mga utod ng mga quarry operators. Ginapanawagan namon ang inyo pagka-responsable sa inyo nga negosyo. Okay? Kabay nga hugot kamo nga magsunod sa mga kasuguan kag magpatuman sa matuod-tuod nga rehabilitasyon sa mga lugar nga inyong gingamit. Magbulig sa tayuyon nga pag-uswag sa mga apektado nga komunidad, siguraduhon nga ginapasulabi ang ila kaayuhan kag ikaayong lawas, mangin transparent kag accountable sa inyong mga hilikoton, kag magpasakop sa mga tumandok sa importante nga mga desisyon dira sa ila mismo nga mga lugar. See? Ang irresponsable nga pagkwari sarang makaguba sa mga suba, mga kaumhan kag mga ecosystems. Makaluluoy ang mga panimalay nga nabilin nga madali mabiktima sang pagbaha, pag-anod sa mga lapo kag bato, kag pagkadula sang ila palangabuyean. Ginakilala naton nga ang pagkwari mapuslanon kag kabahin sa pag-uswag, apang tubtub-sano ang pagkutkot kag pag-ab-ab sang aton nga kabukiran kag kasubaan. yes, that's the question. Until when? Forever na ba ito? Yes, Okay? that's the question. Pero you see, balance ang aton nga pastoral letter sa aton pinalangga nga Arsobispo. Yes. Kay while he recognize the importance of quarrying sa aton development and progress, Yes. but we still have the responsibility to the environment. Yes. Nalipay ako sa iya pagplastar, pagpanawagan sa aton nga mga legal operators. Kaya di syempre, I know aware ikaw padre nga ang tagsa ka ka mga permit holders naton, may mga social development management plan na sila. Actually, yes. 'Di ba? May environmental enhancement plan, may rehabilitation plan sila. Yes. So kay kun magsunod lang gid sila sa ila nga mga plano, mahagan-hagan, mamitigit ang impact sang aton nga pagkwari. Tama. Sa kabukiran man o kag kasubaan. Yes, kaya in fact may improve pa gani ang ecosystem. Yes. Doon lang gid nila. Yes, true. Doon lang gid nila. Kay may aras lang ginakwari nga wala man gid trees. Wala trees. So pero sa sunod sa ilang permit conditions dapat matanom gid sila yan. Yes. Gid sila yan kahoy. Kay in fact kun may isa sila nga ginutod sa sina nga area, kinahanglan nila tamnan sang 100. Yes, Diba? 1:100. Yes. Oo, Kag isa na sa ginalantaw nato no nga although makaguba sa aton nga palibot with rehabilitation plan, with environmental enhancement plan, parehas ang hinimo sa among Pueblo di Panay no nga ang mga ilada materials puro aggregates, bato-bato. Inang ang kalabanan sa mga bukid wala sang kahoy, grass area lang siya kay tungod aggregates. So yes, kuguna lang gid kay tungod aggregates. Pero subong naging matahom siya. Okay? Ginapalibutan sa mga tumandok nga mga kahoy, parehas sa mga
na ba sang aton nga kamagong, 'di ba? Kag sang nagligad nga adlaw na mulot ako to sang mabolo. Mabolo. Oo. Ang iban gikaon ko, ang iban gin-donate ko sa Kapenro. Kay gusto ko magdamo ang seedlings nga itanom naman. Kay gwapa. Ebony, matahum ang iya nga supat kay kay black siya, black ebony. At the same time, di ba kagwapa sa iya? Do apple balaw, di ba? Actually, sa apple family, parang apple yes, family. oo. And aside from the fruit, biskan ang iyang kahoy mismo, ang iyang timber. Yes, kag mapag-un siya. Mapag-un Amo na ang difference ang mga native trees kay very resilient sila in terms sa mga kung mag-abot ang mga kalamidad. Ang mga exotic ya dali na yan matumba, ti ilan tawa tindog yapon sila. Yes. So, malakas lang dahon. Best practice yes. of a very responsible quarrying. So balance lang, di ba? Chill lang. Tama. While we recognize development, pero oops, hindi man pag i-compromise ang environment naton. So just be responsible. Yes. Ang obligasyon nyo, responsibilidad nyo, tumanan nyo. Hindi lang para sa palibot, pero sa mga tao, sa komunidad nga apektado. Kaya hindi na sila pirme magpaminsa sa kwarta. Yeah. Amugin na, tumpak. Hindi lang nila nga dollar sign nga nagagawa sa mata. Diba? Damo na kitang diskayas ini. Oo. So, dapat maging responsable. Kags para man sa mga illegalista, ginklaro man sa aton nga pastoral letter, nga ang illegal quarry, dako gid ang epekto niya para sa kaayos ang palibot, para man sa aton komunidad. So kung mahimo, untatan nyo na. Please lang. Wag na. Oo. Mas malala ang mga epekto kung illegal kagid. No? Hindi lang sa imo, kundi pwede sa pamilya mo, mapriso ka, wala na sa may mangita sa pangabuyanan para sa inyong pamilya. Sa isa kaadlaw, ato ko dito sa pwede ba siguro maistorya? Ato ko sa Dao. Okay. Kaya ko man dito ang area sa pagamisahan naton sa Dason, sa naman nga adlaw. Nakibot ako dito, may nagkakwari. Nabalaan ko man. Wala sa may nakapaskil. Nabalaan ko yan nga, wala man diri. Kaya familiar ka na kung ano ang mga area nga nag-a-apply for quarry. Hindi nang ilang muna. Bulletin board. Bulletin board. Wala. Tingin ko, kuwangin ini. Algay ka. Wala na lang ako nagpa-okay ko, pero siling ko, makadto rin ka Pedro, sila na ni bahala. Oo, sige. Mas maayong i-report na sa ila para mabisitahan nila. Nakita ko mangidya ang area, damo mangidya siya manami ang balas. Manami ang balas, kaya may accretion dito sa river, sa river. Pero muna lang, ginakuha rin ng wala permit. Kag, ang malain kaya ginabaligya. Hindi lang siya nga personal lang sa ila panimalay or itambak lang nila. Pero kung commercial siya is dako gid ang epekto. Kay tungod once commercial sa truck na naipads pabalik-balik na iya. Ang paghakot by manumano, by kwan lang, sako-sako. Pero ang naga transport truck. Ite mga 10 to 15 cubics depende sa kadakuon ng truck. Amoy na nga mga materyales ang nagakadula sa aton. Wala man tama nga tax nga ginabayaran. So muna yung ginatumbok sa aton nga mahal nga Arsobispo, no? Ining mga illegal quarry. Kaya kung magpadayon ini, bala naman natin kung anong resulta. Magpadayon ini kay sila ya pinagusto na sila kabkab, pinagusto na sila leveling. Wala regulasyon. Ang halit nga mga hindi na naton paghulaton nga ang mga nagakatebo sa iban nga lugar nga pila ni libo ka mga panimalay katawo ang natakluban sang bukid, 'di ba? Nga nag-erode, 'di ba? Tungod sa pakundangan, walang pakundangang pag-utod sang kahoy, pagkwari, na matabo diri sa aton nga lugar. Palihog man, hindi na naton pagpaabuton pa. So kung mag-abutin na nga tempo siguro amo na siguro pinaka anong mamba naton the saddest masubo nga kung matabo ina diri sa kalabanan abi sa mga utodan no hasta nga hindi matabo sila hindi sila magunta wala hindi sila apektado. I don't care. That is why nga panugyan na namon kamong subong no ginahugot namon ginapanawagan hindi naton paghulat don
no nga maabot ini nga tiyempo kag kabay pa indi gid mag-abot. Nga dapat mangin responsable kita manog tatap or tinugyanan. Okay, so sa astatsan ang pagkutkut pag-ab sa atang kabakiran kag kasubaan. Okay, so amo na ang natuhoy sa quarrying no sa kabukiran man o kun sa mga kasubaan. So ginkumpara niya ang illegal quarrying kag ang responsible na extraction sa mga resources. No? So kung gusto nyo mangin legal, magpamangkot sa makapendro. Apply na sa permit. Apply na sa permit. Okay, ano na ginasikyar ginasigurado no nga insakto ang proseso kag kun allowed gid man no or pwede no ina nga lugar makuhaan sa mga kay kun hindi man hindi gid bawal gid no dapat sunod kita sa proseso para insakto ang tanan. Yes. Okay. So may last. So muna ikaduha punto nga ginraise ng aton nga mahal nga Arsobispo sa iyang pastoral letter. Kung may katatlo siya, ay muna dabi ang pinakainit man nga issue subong sa highlight sa Capiz. Yes. Bilog nga Pilipinas. Nabatsyagan na experiensyahan. Nga. On flooding and flood control projects. Ay, ang mainit nga diskusyon sa flood control projects. Basta ba? Sa subong, no? Ay, maglawig pa niya ang diskusyon sini. Maglawig pa. Pero pasadahan lang naton subong, no? At least mabasa talang subong. Kay sa sunod nga semana, amo naman yung atutok. Siguro, muna naman pwede naman nga maistoryahan, no? Sige. Sa flooding and flood control projects. Pero hindi naman sa aton. Ay, luyag ko this time, ma-invite kita from DPWH para i-explain sa aton how important ang mga flood control projects. Pwede. Sige. Hindi, may maimbita ron kita. Sige. Isa ka challenge, no? At least ma-explain nila. Kaya wala pa ko may nakita nga nag-explain sinimo. Okay, sige. So at least diri sa aton nga programa. Tagaanta sila. Bantayan nyo sa masunod nga Miyerkules, kaupod naton ang representante sang DPWH para mag-discuss sang flood control projects para sa ikaayos ng aton palibot. Para at least, no? Matagaan sila sang tsansa. Bisan nila nag-retire na, no? Diba? Pwede. Okay. Somebody, may ara ka na naisipan mo. May ara na ako sa mind. Okay. So muni man ginambal sa aton mga Arsobispo, may kaangtanan sang flooding kag flood control projects. Pero ini konektado ini, no? Konektado ini sa aton nga solid waste management, di ba? Sa parte man ini sa mga sa basura, ang epekto sa basura sa flooding, no? So ang hambal niya dire sangdamlag lang, no? Ato nasaksihan ang madasig nga pagbuslog kag pagtaas sang baha sa siyudad sang Rojas kag sa probinsya sang Capiz. Hindi lamang iniepekto sa mabunok nga pag-inulan, ginapalala pagit ini sang pagpangutod sang kakahuyan, pagpanghaboy sang basura bisan diin lang, irresponsable nga pagmina, palpak nga mga drainage system, kag wala nagakaigo nga urban planning. Dako ang halit sang baha, ilabi na gid sang aton agrikultura, mga estruktura, kag pangabuhianan sang mga tawo. See? So, ang una nga nakita diri ni sa aton mahal nga Arsobispo nga ang hindi lang ang pagbaha, hindi lang epekto ini sa bangod kay may ara na mas damol ang ulan subong kaysa sa mga nangliligad nga mga tinuig. Epekto naman ini sa atong ginatawag nga climate change, di ba la kalagad attorney, no? Oo. Kundi ginapalala pagit ini bangod sang aton nga batasan sa aton nga pag-dispose ang aton nga mga aton nga mga basura. Bisan diin lang, bahala na. Oo. So nagadugang ini kaya nga aton istruktura daan sa aton mga drainage system hindi maayo, may ara pagin mga basura naglala. Ari ang pinaka funny pero ning asin masyado ka maisog, okay? Ang paghambal diri nga palpak nga mga drainage system. May ara drainage system pero hindi epektibo. So ina siya nga magitawag siya palpak. Kag hindi nagakaigo nga urban planning. Yes. Hindi nagakaigo urban planning. Pahala sa pagpatindog sa mga infrastruktura, mga balay, commercial establishment, to the point nga ang mga ililigahan sang tubig, ang mga kanal ginaupod na sa patindugan. Nga wala na sang agyan ang tubig. Ulan. Ina nga man sa
sa mga panimalay na lang siya nag-aagi. Kag nagapundo ang Yes. nagapundo na. Yes, it's a policy. Kay kung stricto lang gid ang aton local government no sa pag-implementar sang aton zoning ordinance no, ang aton nga mga building permit nga hindi basta-basta makapatindog sang balay no. Kay kung kilala lang okay lang patindog lang dahil kapagsitahon. Okay, magsunod lang gid. Hindi ni manging subo pareha sini ang aton nadangtan, Padre. Correct, yes. So ara ang yapon sa planning. Yes. Sa natumbok gid ang root cause. Ang root cause, 'di ba? Kay kung may ang naga-lead agency, ang lead agency tabala ang nagapaplastar okay ini sa aton komunidad, diri ni dapat, amo ni dapat, 'di ba? Kung sunod lang gid nga polisiya, maplastar sang mayad, kay based on science manapads mo ang aton mga policy, 'di ba? Based on science man na. So nakikita na ni nga kung amo ni pagplastar naton, may flood control project tadi, maayo din aton nga drainage. 'Di ba? With that number of people, ginakalculate na naton kung pila ang mga basura, amo ning aton ipreparahan, 'di ba? Kung nga sunod lang gid strictly and seriously, then maganagan tani ang aton problema. Hindi tani kasubong-subong ng aton gina-experiencehan. True. Okay. Muna so na-pick up man ina no, na-pick up sang aton nga pastoral letter ni sang aton mahal nga arsobispo no. So sa masunod nga mga parte panawagan naman yan So iya nga na mentionar ang tatlo ka mga dalagko nga issue nga para sa iya muni ang aton nga tagaan talupangod sa sini nga tuig sang selebrasyon naton sang Season of Creation. So sa liwat unahon naton ang aton balikan ang solid waste management, ikaduha ang illegal quarrying, kag ikatatlo ang flooding kag flood control projects. So nanawagan na siya dayon. Nanawagan na siya. So gani nagapanawagan kita. Unang-una ang iyang ipanawagan ang gobyerno no. So sa aton gobyerno kag mga contractors. Okay, included sa baylong na. Ay bulsa ang pondo. Sa una doon, taginiyan sa mga contractor. Sige, ara na sila. Muna ning the word of the yes. Contractors. No? So, hamba ko paano maging contractor man? May plano. Okay. So, kag mga contractor, sa baylong ay bulsa ang pondo para sa flood control, himakasan kag bantayan nga mangin mapag-on kag mapasulanon ini. Bantayan ang mga unregulated massive land conversions gikan sa forest to agricultural lands nga nagapasulabi sa interes ang pila ka mga negosyante lamang. Ini nga punto attorney ay kalagad attorney no. So muni na butang ini diri bangod naman sa isa ka input nga nagahambal nga ang area nga agricultural land or agricultural land gina-convert na no, gina-convert na ang iban ang hindi ang forestal land ginahimo na lang siya monocropping. Yes, mais na lang gid di ba o tubo lang man o di ba kag ang mga agricultural ginahimo naman nga mga subdivision or residential. So muna ang ginatawag nga forest land conversions. Okay. Kag nagapadayon siya sa paghambal ibalik kag amligan ang mga mangroves. So palangga man ni Bishop ang mga mangroves. Kag ang natural nga mga alagyan sang tubig. Nagapanawagan kita sa tagsa-tagsa magpananom sa mga kahoy, magpanglimpyo sang ugsaran kag kanal, kag maglikaw sa paghaboy sang basura bisan diin lang ilabi na gid sa mga kanal kag kasubaan. Ang pagtapna karon mas epektibo sang sa magastos nga rehabilitasyon. Yes. Mitigation than rehabilitation. Oo. Mas magasto man ginang rehabilitation. As in. Diba? Kaya mabalik ka sa umpisa. Oo. Kaysa sa subong naon mo na. Malikawan lang naman. Malikawan. So ang mga kuan ini mga biblical kuan ini, mga biblical nga mga quotations aguto nga ma-strengthen pagid ang iya nga pastoral letter no. So mga foundations ini sang parte sang mga
biblical quotations naman. Okay, sige. No? So pwede pa gid naton i-saysay pagid sa mga masunod desisyon sa atong palatuntunan. Yan. And amo to next week hopefully makaupod naton nagikan sa Department of Public Works and Highways sa DPWH. Ito kada mo usang aton nga mga flood control projects diri particularly sa Panitan Yes. sa pinalangga ko nga barangay. Sa inyo apektado dari dito. dari sa Banwa Attorney sa may tulay mismo. Yes, diba? Nadula. Wala na siya. Oo. Sino? Ang may sala! Okay. Ako bala? Okay, sige. Oras na 8:59. 1 minute na lang. Father Frank, imaguro pang agda Yes, sa mga invitation sa aton nga mga isig katinuga. Yes, sa liwat sa aton nga mga katinuga. Gapadayon kita sa aton ikaduha nga adlaw sa Season of Creation nga nabala nato nag-umpisa sa September 1 kag matapos ini sa October 4 diri sa aton archdiocese. Sa buwas makadto kita kag ginahinyo ko kamo nga mag-join kita sa second day sa aton nga Season of Creation celebration dito sa Lazarus Beach Resort, Barangay Lunoy, Bilao, Sapian. Hindi pads. Ang Barangay Lunoy ginaiya, lain man Barangay Bilao, lain man. Sitio Colasi, Barangay Lunoy, Sapian. Sorry. Sitio Colasi, Barangay Lunoy. Sila sa Bilao. Barangay Lunoy. Barangay Lunoy. Sapian. Kita-kits kita dito mga kaalagad. Under sa St. Teresa of Lisieux Parish, Sang Bilao. Okay. Na-connect. Corrected. Ito muna. Okay, dito kita tanan. Kag magkita-kita ato man dito si Atty. Abeb. See you there. On the spot. Lantaw. Okay, sige. Wala tiyempo diri sa aton nga pagpakalagad. Madamog salamat sa inyo mga best friend. Kag of course sa sunod kita sa masunod edisyon sa atong palatuntunan. Sa pangalan na lang sa aton station broadcast team ginapangunahan sa aton na lang doon nga Obispo, the Most Reverend Victor Bendico Didi. Sa aton station manager, Reverend Father Mark Canflor, technical director Alagad Mingming Huego. Kaupos sa aton mga technical staff, Alagad Albert kagalagad Jonas Pastrana. Nanging kaupon nyo sa pag-alagad sa Ginoo pinagi sa pagservisyo sa taon ni sa Alagad Real de la Rosa. Sa gihapon Attorney Abeb Arboleda Dipon. Kagilaw sa kay Ate Yumi nga nagalantaw subong. Nagalantaw mayang gabi. Kag ini si Father Frank nga nagasiling anong ibilin mo? Be a part of the solution, not the pollution. Wow. Yes. Dapat next time yung balambalan man. Okay, ako mahambal man ko. Okay, amo lang niya akong ibilin. Ang aton subong palibot, wala naton ginhulam sa aton nga mga ninuno. Kundi ginhulam lang ni naton sa aton mga kabataan kag ilamangin kabataan. So we must care for it. Okay. So, hindi ako magambal. Wala ka prepare. Nag-isa okay pa. May mga quotation sa gali. Okay, next time. Ano na lang, be good. Be good. Be good. Stay good. Be kind sa tanan. Hindi lang sa aton nga si katao, kundi sa tanan nga tinuga. Yes. Even if others are not, even if others do not, even if others cannot. Mayong gabi kag. God bless Pilipinas. Bye-bye. Ang pagpanghakroy sang kalibutan, hindi dapat pagpabungul-bungulan. Ang pag-antos sang kagulangan, kabukiran, kag kadagatan, hindi dapat pagpabulag-bulagan. Ini na ang